Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 10 na, bulan sang Pebrero tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyu para karon nga adlaw. Pero antes sina, nagapanginbulahan kita. Nga draw sang aton ACS Milyones 2020. Sa nasiling tana, tagsa ka Sabado, tatlog magadaog tag 1,500. Ang mapalaron, una nga simana sa aton ACS Milyones 2020, tatlo nagabaton sang 1,500. Panginbulahan na, kay Nisitas Linas, sang Lupisayna, Barangay 1, Poblasyon Hinigaran, Negros Occidental, ang prop of purchase niya, Pride Detergent. Ikadua nga nagmagabaton sang 1,500, Juliet de los Santos, Barangay Pahanukoy, Bacolod City. Ang prop of purchase, Pride Detergent. Ikatatlo, si Wilgie de Eret, sang RPHS DC 2 Block 17, Lot 14, sa Barangay Alihes, Bacolod City. Ang prop of purchase, Pride Detergent. Pagkatapos, napulo pagid ang nagbaton gipax. Gikan sa aton sini promo ACS Milyones 2020. Ang napulo amo ang masunod si Romy Pacto sa Acacia Gargato Hinigaran, Negros Occidental, prop of purchase, Smart Dishwashing. Bernadette Hiponia, Alunan Baybay, Barangay 35, Bacolod City. Ang prop of purchase, Pride Detergent. Edna Linas, Lopisayna Street, Barangay 1, Poblasyon Hinigaran, Negros Occidental, prop of purchase, Unique Toothpaste. Lilia Cañete, Block 3, Pahanukoy, Bacolod City, ang prop of purchase, Smart Dishwashing. Ignacio Plateros, Alunan Baybay, Bacolod City, ang prop of purchase, Pride Detergent. John Riel Binancio, sa Pahanukoy, Bacolod City, Smart Dishwashing ang prop of purchase. Eugene Marter, Pahanukoy, baka damo sa Pahanukoy, no? Pahanukoy Village, Bacolod City, Pride Detergent man ang prop of purchase. Si Marlene Ligaspina, sang Purok San Roque 2, Hadumanan, Bacolod City, Pride Detergent man ang prop of purchase. Limuel Biswina, sang Purok San Roque, Hadumanan, Bacolod City, Pride Detergent man ang prop of purchase. Kag ang ikanapulo, Lisel Sobiga, sang Purok Size Litob Magsungay, Bacolod City. Pride Detergent man ang iya prop of purchase. Padala sang pasakop intra na sa ACS Milyones 2020. Base kamo ang masunod nga magadaog tag 1,500 kag gipax. Paagi sa aton promo ACS Milyones kag posible sining tuig 2020 base kamo ang masunod nga milyonaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:35 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
bayan namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38 na para sa kumplito nga management sa inyo Liber Detox Mag DTX 500 kamo adlaw-adlaw. Ang DTX 500 may detoxifying compound nga nagatinlo sa inyo dugo kagatay. Ang mga panakot siya mga phytochemical antioxidant, panguntra sa nagaubag nga atay, cirrhosis, cancer, kag iban pa. Kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bagod sa diabetes, DTX 500 ang inyo kinahanglan. Gamito na ito ini adlaw-adlaw para sa aton ikaayong lawas. Para sa matinlo nga atay, matinlo nga dugo, DTX 500 ang sabat sa problema mo abyan. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Diri kita. Ining karon ginahana nga daw hindi pag-ibalik kag daw hindi pagtagaan franchise ang isa kadako nga television network, ang ABS-CBN. Gintalakay ini sa pila ka mga senador kag pila sa ila nagsuporta nga dapat i-renewed ang franchise sang ABS-CBN network. Kay ining franchise subong kundi kongresyonal iniya nga pagatag franchise ginlumluman sa kamara. Ti Marso na ang maga-expire na ang franchise sang among television network Marso 30 na 2020. Ti siling ni Senador Francis Kiko Pangilinan nagapati siya nga mayoriya sang Senado pabor nga i-renew ang franchise sang isa ka media network. Suno sa kay Pangilinan ti press freedom ang ginapangatubang. Lapakon mo ang press freedom sa pungsod sang Pilipinas. Subong man, si Senador Joel Villanueva, sila niya pabor saya nga i-renew ang franchise sang amo nga media network. Sila niya linibo ang mapiktuhan dire kung sa bagay gusto man siya. Mga 20,000 ka empleyado sobra, may pamilya inasa, plus kabataan, kag iban pa, nga madulaan trabaho. Pinsarabla. Gapangita kita dire sa mga investor para nga ang Pinoy makatrabaho. Ariyaw, linibo ang empleyado sa among pinakadako man nga TV network sa bilog nga Pilipinas, ipasira mo. Di daw ang pinagutman mo yung sobra 20,000 ka mga empleyado. Amo ini karon kanday Senador Grace Po kag Ramon Bong Revilla nagaupod man, nagaduso nga kinalan i-renew gid ang franchise
sang among television network. Kung sa bagay, kinanglanon ini sang among pinakadako nga network nga mag-operar siya bangod kadamo-damo sa mga empleyado. Ti unemployment magabaha naman. Luyag naton nga makatrabaho ang mga Pinoy, luyag naton nga mangin estable kun tani ang palangabuhian sa mga Pinoy ti kun ipasira mo ining isa sa pinakadako nga TV network sus sa pagkadako-dako nga halit ini sa linibo-libo ka mga empleyado. Depende na, isandig tani sa Kamara pero mga senadorya nagaduso na nga i-renew gid ang franchise. Depende ini kagkon padayon magpakatiga si Presidente Rodrigo Duterte nga kakason gid sang franchise, kakasan franchise ang among TV o kon network, pinakadako nga TV network sa bilog nga pungsod Pilipinas. Balantayan na kung ano ang masunod nga iarangkada ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa nasiling na maga-expire na ang franchise sang among ABS-CBN Marso 30 tuig 2020. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasais 47. Do maayo yang tuig amo na ni nga mga kalamidad kag iban pa ga sobra na 800 ang patay sa coronavirus, may mga African swine fever, may mga linog kag iban pa. Ang Bacolod ya daw maayo no. Ang asenso kag progreso sang Bacolod ginapananaw naton sa tuig 2020 ginkasa ang madamo nga mga proyekto. Ang mga plano subong duha ka satellite markets ang ipa-rehabilitate. Magatukod sa isa ka satellite market sa siyudad sa Bacolod. Kag ini siguran ha, sa una nga quarter, sini nga tuig 2020. Di maayo ini. Amo ini ang karon mga proyekto nga nagaulan sa Bacolod. Sila ni Congressman Greg Gasataya, kayuhon ang satellite market sa Barangay Sumag, ti gabalor ini 16 milyones sa una nga phase pa lang na. Kag merkado sa Barangay Granada, 14 milyones. May tukuron mga merkado sa Barangay Banago, balor 14 milyones. Kay dira sa Sumag Public Market, ang plano, kung palayag ni Congressman Greg Gasataya, butangan sang second floor ang among merkado sa pesto nga kay luyag ya nga mahagan-hagan lang kagutok nga magkadto pa sa Libertad, magkadto Central Market, makadto sa Burgos. Pero kung kompleto na ang Barangay Sumag, may second floor na siya, kag ang tanan nga kinanglanon pwede malang mabakalda, mapahagan-hagan naton ang kagutok sang tatlo ka mga merkado. Amo ini nga mga plano subong, amo ini mga proyekto nga mahimo magkatupa dire sa siyudad sa Bacolod. Kag madamo pa nga mga ang mga project kali, by the way, ang proyekto nga ni punduhan ini sang national government. Alin ini nga pundo sa national government. Of course, hindi man guro magpabaya ang local government, base mag-counterpart man siya. Kaya kung ano ang proyekto sa national, ginaupdan ini sang lokal. Kag kung ano ang proyekto sang lokal, ginaupdan ini sang national. So, kita nyo kung anong bintaha ang pag-uswag kag padamo sa mga proyekto. Mangod ang proyekto nga kaayuhan kag para sa tao, wala sang nagapugong. Gasiling ang iba niya, kinalan may check and balance. Ti sa una mo nang natabo. Imbes nga check and balance ang natabo ang mga proyekto para sa tao ginapunggan. Kay bangod, hindi isa kalinyada. Nisla gusto nga malabawan kag maunahan sa pila ka mga proyekto. Patindog nga flyover na sa may Lopez East Punggan. Kay lain ang alkalde, lain ang congressman. Ti kundi disbintaha sa siyudad sa Bacolod. Amo na siling ko bala. Hindi na siya disbintaha kon ang nasyonal kag lokal isa kalinyada kag ang nasyonal kag lokal ang ginapaminsar ang mga proyekto nga ginatukod sa siyudad kapag progress pag-uswag sang siyudad sa Bacolod. Iban komentaryo lang nga komentaryo, magtindog ang mga proyekto, komentaran. Maayon ka makita nga tindog ang proyekto. May ebidensya. Sang sa atong nagligad, ulagid. Misa ka proyekto, wala. May proyekto man, laban man sa iskandalo. Pero ariya ho, gauswag, ang proyekto wala kag tuo. Amo na siya, kon maayo ang tuyo sang ibutang naton nga mga opisyal. Kinanglan naton inay ang mga proyekto kag makahatag trabaho sa taga Bacolod. Kabay pa nga magapadayon ini ang pila ka mga proyekto ang pag-uswag sang siyudad sang Bacolod. Kung maayong proyekto, hindi ta pagpunggan. Kag kung proyekto sa nasyonal, updan sang lokal. Kag kung anong plano sang lokal, dapat updan sang nasyonal. Sa sini nga bagay, kita sa Bacolod, magauswag kita. Kag magauswag pagid sa palaabuton nga mga tinuig. Ang politika, dugay pa to 2022 pa to.
pag-abot sa 2022, pili naman kamo kung sino ang luyag ninyo nga ibutang naman nga mga kandidato. Kaya sigurado ako, may binungguanay naman ini sa tuig 2022. May pananawang ganing Bacolod ya, nga bangod sining maayong pagdumala sa lokal kag subong nasyonal, posible ha, inaya posible, suno sa maninilag sa politika. Nga posible, si Mayor Bing Leonardia, wala sang kontra. Si Congressman Greg Gasataya, wala kontra. Pero pag abot sang 3 pagkikituig, may pananawan man nga kung wala na sa makontra, mismo na lang ang mga grupo ang mag-aining kwentuhanay. Wala na sa mga kwentro mo. Sino pa? Kundi sila-sila na lang ang mag-aining kwentuhanay. Daw kasadya, no? Layo pa daw gainit ng politika. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y, sa bisan anong
57 na Evergreen Herbal Capsule. Isa ini ka kapsula bala nga ang 7 ka sangkap gintingob sa isa. Nagabulig tinlo pabakod ka nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Kon sobra ang blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobra nga asin, iba na niya. Kon kulang ikaw sang vitamin A, C, B, magnesium, calcium, potassium, zinc, dugangan niya. Amo ini ang Evergreen Herbal Capsule. May ini siya kay aprobado sa Food and Drug Administration. So tilawin ninyo, kay maayo ini siya para sa mga pamalakian sa aton kalawasan. Amak mo 7 kasagkap puraw maayo, gintingob lang sa isa ka kapsula. Amo ini ang Evergreen Herbal Capsule. Mabakal nyo ini sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Dangkalan Drugstore, Barangay Dangkalan, Midplus Pharmacy sa Kabangkalan, Jordmed Pharma sa Kabangkalan, kag Junior Pharmacy sa Himamaylan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na. O kon las 6:58 na, standby na sa aton Action Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upon kita, Action Boy Duran, kag Action Eden Naboso. Action Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,